Nadakpan sa buybust operation sa Barangay Barasan, Pototan, Iloilo ang isa ka anay kagawad nga naka-surrender na sadto sa Oplan Tokhang. Ang subject ng kilala kay alias Paing, 52 anyos, residente sa nasamit nga barangay, kaginakonsiderar nga isa ka high-value individual kun HVI. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Major Brian Alamo, hepe sang Pototan Municipal Police Station, iyagin pahayag nga ginamonitor nila ini sa masobra duha ka semana. Apang masobra na sa duha ka bulan nga may nabaton sila nga mga impormasyon na tuhoy sa mga subject. Ginabulubanta nga nagalabot sa 80 gramos sa suspected illegal drugs ang na-recover sa subject nga may standard drug price nga 578,000 pesos. Naibaloan nga ang area of operation niya sini nagalabot sa mga kaiping nga mga banwa kag labot man manginsahan ni Way kag Barot ag Nuevo. Padayon pa sa pag-imbestigar ang mga otoridad kung sa diin ini nagakuha sang supply sang illegal nga droga. 25 minutos makinigan sa lasay sa aga. Dakop, ang isa kanay punong barangay sa Banos ng Sara sa dinakuan ni sa masobra 5 milyon ka pesos nga balon sa illegal drugs sa ginpanigayan nga buybust operation sa barangay Calapdanes Tan sa Iloilo. Ang subject kamo si alias Paulo, 40 anyos, residente sa Poblacion Market, Sara, Iloilo. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Lieutenant Gabriel Manguera, ang Deputy Chief of Police, iyagin pahayag ang subject ara sa Barangay Anti-Drug Abuse Council list kag man sa Regional Target Priority list apang newly identified ini kag wala sa mga unang kaso. Base sa initialing investigasyon sa otoridad sa Metro Manila, ini nagkakuha sang supply kag nagadistribute sa bilog nga 5th District. Naglapot sa 770 grams ang kabugusan nga na-recover nga nagabaloon sa ginabulubanta 5,200,000 pesos. Sa subong yara na sa Costeria sa Istansya Municipal Police Station kag posible matubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 ang arestadong subject.